Pamilya gikan sa Cebu, kag mapauli kon tani sa San Enrique, Iloilo. Natukiban nga peke ang S-Pass nga gingamit ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Mayo 15 ang nag-abot sa puerto sa siyudad sang Iloilo ang tatlo ka miyembro sang isa ka pamilya. Gikan ang mga ini sa Cebu kag mapauli kun tani sa banwa sang San Enrique. Apang sang insecure gid presentar nga S-Pass, wala sang may nagagwa nga detalye o kon QR code. Diri na ibaluan nga peke ang S-Pass kag ginpresenta sang pamilya. Ginapasuni sa mga ini nga may nagtanyag sa ila sang S-Pass sa Cebu kag nagbayad sila sang 500 pesos bangod sa natabo. So sa provincial administrator, dapat nga butangan sang additional feature ang S-Pass para hindi madali nga mapeke. Computer generated siya, it should have the security measures bala sa document itself, which ang province of Iloilo actually has no control kay system generated ina sang iya sang agency concerned. So gin-adapt lang naton ina. Naka-quarantine sa karon ang pamilya sa banwa sang San Enrique samtang patayon ng investigasyon sang LGU sa natabo. 22 ka mga balay ukon kapin 89 ka mga individual sa barangay Poblasyon Ilawod Galinog ang ginpaidalom sa surgical lockdown ini matapos 14 ka mga residente sa nasambit nga barangay ang nagpositibo sa COVID-19. Nagpadala na sang ayuda sa mga naapektuhan nga residente ang LGU. Ginkumpirma naman ni Attorney Suzette Mamon nga nagpositibo sa COVID-19 si Maasin Mayor Francis Amboy nga karon admitted sa ospital sa siyudad. Sa Facebook post ang banwa, as of May 17, mayara sang 43 ka mga kaso ang Maasin. Bangod man sa pagpositibo sang pila ka empleyado sang LGU, umpisa subong adlaw tubtub sa Biyernes, siradong munisipyo sang Banwa para sa disinfection. Upod kay Marvin Lauteres, Daryl Marie Sarmiento, One West.